ang kasarangan tubtob sa magulugalo mo natong kalangitan kag mga lapta-lapta man mga pagulano kung papanglat ka pagpanagoob nga dalaman sang nataw naton nga sterlis labi na sa kapunanon kung kagabihon. Mahina tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nasidlangan kag nabagat na nasidlangan ang nagayong probinsya sa kabugusan nga bahin niya sa probinsya kang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang ato nga taob alas 4:44 kay na nga may 1.0 metros nga kadalumon ka magabalo sa aton hunas alas 12:49 buwas sa kagahon nga may 0.3 metros nga kanabawon. Ang adlaw na butlak alas 5:28 ka magatunod alas 6:13 kay na sang kahaponanon. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat kag mayong gabi sa luwa. Action Firing Line. Salamat Melvin Fierro sang Provincial Disaster Management Program Division wa isang nasiplatan nga low pressure area kon LPA as of today, no? So mayad-mayad ini nga development no mayo ini nga balita kon lakat sang tiyempo nga to sa hambalan pero ang pag-asa nagsiling ang pag-asa nga base sa sunod nga simana mga ka-aksyon may ara sa nagatika-tika nga LPA mo may panibagong nga LPA next week. Amo nang pagbalubanta dakong posibilidad no nga may ara sang magaporma by Monday hambal sa pag-asa nga LPA kag mga dala naman sa pag-ulan sa damo nga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas. Action Firing Line. Ang pag-asa weather specialist nga si Benison Estareha nagpalayag nga ang LPA ang posible magaporma next laban-laban next week ni ha tisubong way pa ya no laban-laban next week ini no posible nga magaporma malapit sa Eastern Visayas o kon sa Caraga region may duwa kuno ka mga senaryong nakit-an diri pag-asa gaging presentar ni Estareha. Una kakot na ang matabo halin Lunes kag Martes sunod nga semana ang LPA magatabok sa sidlangan nga bahin sa Pilipinas pakadto sa sidlangan man nga bahin sa Luzon. Action Firing Line. Pag Martes pagatabokon niya ni mga kakson ang Southern Luzon nga posible amo ang magapabaskog sang habagat sa Luzon, Visayas kag western part sang Mindanao. Action Radio. So samta nagamat-amat puas ang mga inadlaw sining nga bulan sa Hunyo, taw nagasako man no ang pagtika-tika sang ginasiling nga LPA. Pero white taga dula sa nga paglaom kay kadamo na sa mga nagatika-tika nga mga LPA. Nga way man sila magsulod sa ato sa nga Philippine Area of Responsibility. Action Firing Line. Firing Line. Ay kaduwa na rin nga senaryo, posible liwat nga may magaporma nga circulation kon LPA hambal sa pag-asa malapit sa Eastern Visayas o kon Caraga region sa maabot nga Lunes. Lunes tubtob Martes posible nga ini ang magatabok pakadto sa Visayas hasta nga makalabot sa Mimaropa kag pagka-Martes. Resulta ginalauman nga ini ang magapaulan sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Action Firing Line. Naunanad na balang kita no nga kadahapon nagatupa ang ulan. Basta mo na ginapanga kayo naton ulan lang ka kasarangan. Mayo-mayo na lamang ini nga may ara sa pagtupa sa ulan. Ang importante, insakto lang, hindi ya inura sa pagbukbo ya balak kay para makabulig-bulig man. Basa sa mga nagbanala nga duta kag bunyag sa mga tanom nga nagkalalayong. Action Firing Line. Firing Line. Dala na ang pagpabulubugnaw sa lawas kag pinsar sa mga tao Action Radio. Alas 6:58 Action Radio Philippine Standard Times mga luyang magpadala sa inasadik kombento opinion kag reaction. Ipadala lamang sa ato sa ding live stream sa Facebook Live kag sa ato sa ding text hotline 096-3757-0874 kaya ito na pagabasahon kon may tinion. Action Firing Line. Dari kita sa mga balita nga dapat nato sa nga pagkasentruhan subong nga Sabado night sa pagpangalagad. Action Radio. Naunta sa balita nasyonal ang balitang Marcos Hunyo 30, 2022 special non-working holiday sa siyudad sang Manila. Inibagon sa inaugurasyon sang bag-o nga presidente nga si Bongbong Marcos. Action Firing Line. Firing Line. Si outgoing Manila Mayor Isko Moreno
si Yorme. Nagligad pa nga Webes, maging pagwa na siya nga advisory, nagapahibalo sa publiko nga siya nagperma sa isa ka Executive Order number 53 nga nagadeklarar sang special non-working holiday sa Manila City. Action firing line. Ang tuyo siri tiway man sa iba na among nga para mapiho ang kaluwasan, seguridad, kaga proteksyon sa mga makigbahin sa Marcos inauguration. Importante ang seguridad kay kadamo sa kaginuwa nga mga intelligence report. Nga may mga grupo, iban ganito kuno ginasili nga may grupo nga magahalin sa iban nga nasyon, madulhog di, para nga ang inaugurasyon gamuhon lang. Action firing line. Si Marcos amaning nga ika-17 nga Pangulo sang Pilipinas, magapanumpa siya sa Hunyo 30 sa National Museum of the Philippines sa Ermita, Manila. Damo na subong sang nagahulat mo nga matapos na ng inaugurasyon no, kay parang makasugod naman formal bla sa pangpangalagad bilang leader sa pungsod ni si Marcos di. Kag para nga ang publiko makaumpisa naman pulupan nilag kung bala maayo o kung pigaw ang yasiring nga pagdumalakag para mabalaan man sa mga botante kung insakto anang indesisyon nila siri labinasang man sobra 30 milyones mo ka mga botantes Pilipinas ang nagbuto kay Marcos. Action firing line. Ining mga nagbuto kay Marcos, kalabanan sila sa ila, Manila gini. Kung nanong pagpalakat ni Bongbong Marcos sa pungsod Pilipinas, taga-antas Bongbong Marcos sa ginatawag honeymoon period. Sa masabing ginahatag na sa bag-o pungkong opisyal, 100 days mo. Di bla kung kaysa sa mga press conference, yan ang pamangkot na ang bag-o na daog opisyal sa eleksyon. Anong himuon mo? Anong tutukan mo sa imo sa nga first 100 days? Action firing line. Kaya mo ba nang matabo kay Bongbong Marcos laban-laban na mo maning himuon sang mga butante na nagbuto sa iya, pati sa mga way nagbuto. No? Panilagan ni kung sa first 100 days ni Bongbong Marcos, mayara sang bulubinhod kag miyura na. Action firing line. Ano pa ganyan sa nga balita sa national edukasyon nga balita? Si Vice President-elect Sara Duterte kag outgoing Education Chief Leonor Briones bantayan ta kung balan na dayon gidman ang face-to-face nga meeting nila subong nga Saturday, subong nga Sabado. Okay, why pa ko so far maka-check bala sang ulihi sang latest mayangot sari basi palang kung sige-sige bala sa mong gabihaw. Action firing line. Kamati Hunyo 25 to mo, June 25 to makakso ng petsa sa first nga face-to-face nga meeting ni incoming kag outgoing DepEd Secretary. Action firing line. Una ining kation nga pagsugilanon personal sang incoming kag outgoing. Ang hambalan direte amo ang mga plano sang departamento. Sa ginbilin nga epekto sa nga pandemya sa mga estudyante, grabe, porte. Magapang-abaw-abaw ko sa nga halit mo sa COVID-19 sa mga estudyante pati na sa mga manunudlo gani sa patag sa ato sa edukasyon. Ikaduwa, nga agenda sa ina sa nga hambalan among plano nga pagpabalik sa mga estudyante sa face-to-face nga klase. Full on face-to-face classes kag ang plano nga pagpa-review sang K-12 nga programa. Action firing line. Firing line. Ang ginahulat diri sang publiko kung bala may araayhan sa mga pagbago. Action! Radio! May ara gini kay manti bag-o ang DepEd Secretary. Ang pamangkot ano ina nga pagbago. Ano pa gid ba sa nga balita isingit ko gid niho? Isingit ko nga balita sa bahin sang nasyonal kay nakataya diri ang kabuhi sang mga tawo. Ang istorya may kantaran sa mga nagatinuhaw subong nga pamalatian. Damo subong gatinuhaw nga mga masakit. Daw ikog blas ang COVID-19 haw. Mga viruses. Minano kanamo kwarta kung banggad sa isa ka tinuga o kung isa ka pamilya kung dapuan sang masakit
Ang kwarta, makabulig-bulig man na to ng kwarta eh. Pero kung grabe na gani ang paglatom sa martian sa lawas, ina nga manggad o kung kwarta na sa ulihi, hindi man na makaluwas. Action firing line. Patay ganang bilyonaryo, di ba? Oh. Minano ka damo sang kwarta kung iguon sang grabe nga martian ang lawas, hindi gid na makaluwas. Damo sa mga nagkalabatay na. So, importante nga bisan pigado lang, healthy ang lawas, wise ano man nga balitian ang lawas. Ang balita, nga may 33 ka mga pungsod sa kalibutan ang nag-report sang 920 ka mga probable cases sang severe acute hepatitis sa mga kabataan kadelikado niyo. Action firing line. Severe acute hepatitis sa mga kabataan. Sumaka ini magkakson ang kaso, 920 ka mga probable cases, sumaka sa 210 tagid. Ang kanamuon sang kaso, halin nagligad nga bulan sa Mayo. O hindi ka mo kolbaan sire, hepatitis sa lipot nga tawag mga kakson sa aton di. But sa lingon sire is madamo sa isang hepatitis, di ba? Pero sakit ini sa atay, gahululubag atay mos ni. Action firing line. Firing line. Ang nag-report sari amo ang WHO, ang World Health Organization, kalabanan sa mga kaso ara sa United Kingdom kag United States. Ang mga health authorities globally nag-imbestigar na sa sining ginakabig nila nga misteryoso nga pagdamo sang severe cases sang hepatitis o kung ginatuwag nga liver inflammation sa mga kabataan. Action firing line. Firing line. May outbreak na nga una report nagligad nga mula sa Abril dito sa pungsod Britanya. Kag humalin sa matabo ini nga outbreak mga kaaksyon, naglaton-laton, nagsigi-sige ng paglaton-laton suri sa madamo pa nga mga nasyon. Action firing line. May ara nga 422 ka mga kaso na gidya sa nagkalain-lain nga pungsod, anom katuig ang edad sa iban nga mga ginigo. Ang siling sa WHO may 45 kabataan nga may acute hepatitis. Ang inobligar nga magpa-liver transplants. Why naguro choice kay kung magpa-liver transplants basi kung magwagtangla. Action firing line. Firing line. Masubo gid kay may ara sa 18 gid nga managkalabatay diyo. Kalabanan dito sa Americas region. Ang hepatitis, sana salintara mo ning paghubag sa atay, kung hindi, di yun mabulong ni mahimo ni nga cirrhosis o kon cancer sa atay. Damo ang ginalinan sang hepatitis, viruses, infection, pag-inom sa makahulubog, kag ang ginatuwag nga autoimmune diseases. Action firing line. May 5 ka mga klase sang hepatitis virus. Hepatitis A, B, C, D, kag E. Ang hepatitis B kag C, amo nang perme ginahalinan sang liver cirrhosis, kag ang cancer sa atay. Action firing line. Firing line. Di pa nga mayuon tala nga kabay hindi ni maglabot diri sa Pilipinas ini nga mga kaso ni. Mayari man itoon sa ato sa nga pungsod pero hindi pareho sa sining 33 ka mga pungsod yaho. Nga may ara sang probable cases sang severe acute hepatitis, no? Basta gani mag-severe nga tinagakulbaan tas ni. Action firing line. Firing line. Isingit ko na lang ang balita dari sa Pilipinas niyo. Angot gyapon pang ikaayong lawas ni siya. May kabugosan man nga 28 ka mga kaso sang typhoid fever halin sa hepatitis pakadto sa typhoid fever kag 3 na patay niyo sa 24 ka barangay sa Banwa sang Barile, Southwestern Cebu. Action firing line. Firing line. Kaya importante gid sa mga pag-ablig sa kaugalingon ta, bata ka man akong tigulang ka mon, tigulang ka man. Kaya kung ari na gani sa ginatuwag nga severe acute o kung lala ang paglatom sa balitian sa lawas ng tao, daw pariho lang ina nga ginagapos sa kulba kag problema ang pasyente mo. Kung bata naman timalin sa bata edad anom katuig kalabanan na igo sa Marikato sa United Kingdom ho.
Mali man nga hepatitis ang migo siya. Action! Firing line! Pati ang pamilya pamilya sa pasyente ti siyempre nagapas-ano ko naga-lockdown na sang kalibutan, naga-problema na mga kakson, ti dapat nato sa nga paggabantayan kakato sa nga mga health authorities diri sa pungsod Pilipinas labi na sa pagsulod sang bag-o nga administrasyon no, hindi man dapat pagbaliwalaon ang nagkalain-lain nga mga masakit o konbalatian nga ara subong nagakatabo na sa ibang nga nasyon. Action! Firing line! Firing line! Sa ilota sa balita lokal, Kapitolyo Provincial kag Lagoon Park gintipunan sa mga kilalang mga personalidad, inaugurasyon kag formal nga pagpanumpa sa mga provincial government elected officials subong hapon ginpatigayon. Action! Firing line! 5 kadlaw ang nabilin antes sa magsugod ho sang bag-o nga termino, Hunyo 30 sang 8 oras adlaw kag bulan na di, kamo ni pag-umpisa sa pagpungko sa palangakuan sa mga nagdaog nga kandidato nagligad nga PDLI. Halin sa pagkapresidente, papanaog sa pagkakonsihal nga amo ang pinakamanubo nga posisyon nagligad nga eleksyon. Action! Firing line! Firing line! Ang ulihi nga sitwasyon sa venue sa inaugurasyon aton kamustahon kag kun ano ba lang kaundan sa mensahe sa mga nagpanumpa nga opisyal labi na ang inaugural address ni re-elected Negros Occidental Governor Bong Lacson aton hulaton kag pamatian. Maragtason ni para sa Negros Occidental ang gimpatigayon nga inaugural kag oath-taking ceremony dara sa may tubang sang building sang Kapitolyo Provincial. Ang pagpanumpa dira sa may steps sagdandanda sang Provincial Capitol Building gibutangan medyo simple lang ang entablado. Pero ang dinner kag ang pagtililipon dira sa sulod sang compound. Dira sulod mismo sang Lagoon Park. Kami entablado man na dibla. May flagpole blada. Dira man na sang una nakatambong pa ko to. Subong kay manti nakaschedule alas 4 sang kagahon. Ako alas 4 sang hapon. Nalang-alang kita sa oras. Action! Firing line! Pero ara si Action Dale Salazar nga to sa nga patrol nagtutok kaina sa pila ka mga hitabo may kaantaran sa nga aktibidad. Action! Firing line! Firing line! Ano ba ganibas sa nga mga nagabaling aso nga mga balita lokal sa gihapon? Mga balita halin sa ato sa kapulisan, pinaka-wanted nga tinugas ang Kabankalan PNP. Top 1 most wanted person nadakpan. Kung sa Kabankalan top 1 sa pangkabugosan nga probinsya o kung sa NOC PPO. Top 4 man sa most wanted. Hindi basta-bastang kaso ni basta mag-top ikaw nga wanted person. Number 1 kas Kabangkalan, number 4 ka sa bilog nga Negros Occidental. Natikma ini sa kahapon sa Barangay Bantayan, sudad sang Kabangkalan ng kaso. Wow! Pilagid ka counts sang paghimulos ho? Ay ho. Amot ko doon matabo siya na sulod sa prisuhan magbubunin kaso ya? Action! Firing line! Firing line! Como top 1 ang paglakop sa yati ginimpiyo-piho gini, hindi man ni siguro makatalagam no? Makatalagam ang wanted person kung ang kaso yabi pagpatay, no? Ang mga pinatay yabi mga 23 nakbilog be, numero ni Michael Jordan ba? Inaguro makatalagam na sa ini pero galing ginimpiyo-piho lang ni sa mga otoridad. Nga hindi sa magkapalagyo, balakay man top 1 mo. Kaya kung mapalagyuhan ang ato sa mga otoridad, mga kaaksyon, ti basi kung sila pa sa ulihi mabasulan. So, nag-isa ang puwersa sa 2nd Mobile Force Company, sa NOC PPO, kag ang 15th IB Bravo Company, sang Philippine Army. Ano ang background sang sining kaso aton hibalaon? Action! Firing line! Amtang balita pulis sa gihapon sa Banwa sang Isabela, lalaki naligo kahapon sa sapa. Way sa magkapauli. Abis ang pamilya naglagaw-lagaw lang, pero igo mo rahon. Kaya na sang aga nakitaan patay sa barangay Tinungan, Banwasang Isabela. Action! Firing line! Firing line! Ang kapulisan, waya man sa nakitaan na nga foul play. Basta lang nagkapati na rin kapulisan nga ang kinamatayon is ang pagkamatay sa ring biktima ni laban-laban ti naligo sa sapa, laban-laban na lungus.
Ten kahapon nga adlaw, selebrasyon di bla? Selebrasyon kahapon sang kapistahan ni San Juan de Bautista, ang ginatawag sa aton nga biray, damo sa mga nagpalaligo sa mga beaches, sa baybayon, sa resorts, pati sa mga suba o kung sapa. Ano bala natabo di? Bala nagpaligo inilalaki ni nga ang edad 50 anyos para magsaulog sang biray. Kay kung pamilyaya ang pasugiron, ulihin nila nakitaan ring 50 anyos nila sa nga himata nga nagapaligo sa sapa mo. Action firing line. Di base magpati sa pamilya, bailan na siya, kay ti ga-enjoy na siya sa biraya. Ga-enjoy sa sang kapistahan sa kaadlawan ni San Juan de Bautista. Ang kapulisan nagapati nga nalumos ang biktima bangod naligo ini, hubog. Action firing line. Firing line. Kining kaso ni makabig ini ba nga pagkalumos may kantanan sa selebrasyon sang biray kahapon, no? Dugangan naton ang detalye sang sari nga mga balita halin sa Kabankalan kag Isabela PNP. Action Radio! Ang dugang pagig nga balita, CCTV cameras sa Bacolod dapat ipalastar sa maayo, dapat kinahanglan nga mapuslan gid kon ipahamtang sa mga establishmento, hindi kay para lang i-disenyo. Action firing line. Firing line. Ang pagpahamtang sa ning bagay ni, sa ning gadget ni, sa establishmento o kon pati gani sa panimalay, tested and proven. Makabulig gid man ni, una, sa pagresolbar sang nagakatabo nga krimen, sa monitoring nga ginatawag. Pero kung anang CCTV, ginbutang daw kingke kon bumbilya nga nagapiraw-piraw, timbes nga makasolbar sa dapat sololbaron, nagdugang para sa panaligban. Action firing line. Firing line. Ang isyo may kaantanan sa CCTV camera sa Bacolod ginambalan matapos mga amat-amat lala. Ang problema nga ginatuga sa ring sunod-sunod nga mga krimen krimen nga pagpatay sa sunod sa Bacolod. Ang CCTV sang iban nga mga establishmento na munuhan man, nga man, ang iban ay gagana. May ara man nga nagagana tuod ang monitoring, pero waay sang recording. Action firing line. Firing line. Tao kining koy, no? Ginbutang mo lang tuod para disenyo lang nga kuno mayara sang CCTV. Tikon padalman tao ay pulo sa pagbutang dahi. Sa Bacolod, may lokal kakasuguan ang ordinansa bla. Dugay na naginaprobahan sa konseho kung isipon mga apat na gani kuno mo ka mga ordinansa taran-taran angot sa CCTV ni. Nami man tani magud apat gid. Pero nga ang adaway gid sang na dala nga miyora. Action firing line. Firing line. Sa POC meeting, sa Peace and Order Council meeting sa Bacolod kahapon, isa ini sa namunuhan Kag ang panawagan nga kon mahimo taran nga ordinansa may kaantaran sa CCTV, i-review, kon pwede lantawon, kon may mga dapat kakason, o kon may mga dapat idugang. Action firing line. Firing line. Sinong dapat basulon di? Hindi man pwede nga mabasulon ta manog tahi espatos kag manog baligya manis downtown area sa Bacolod. Mayong gabi sa inyo da, gamonitor na mo sa Bacolod Public Plaza. No? Gamonitor na kay kung isang galabay ko na Gamonitor na sa Action Farming Line. Kamusta yung sa nga bintar sa bong? Action firing line. Firing line. Di man pwede nga sila tong basulon ta. Why sa iban ko di una, ang nagduso ka nagaprobar sa ding ordinansa kag ang mga naga-implementar sa ding nga ordinansa. Action firing line. Firing line. Kung may tiyempo tatiguan ta niya, pero kung di naman abot sa mga gabi pa, lunisan ta nga balita, mga ka-aksyon, kabanti importante nga problema nga dapat solbaron temprano pa. Action firing line. May iba naman tayo ng balita. Duwarat sa Manila ba? No? May iba naman tayo ng balita. Para may iba naman ang iyong para matinan. Ang balita may kangtanan sa Ido. Nagkapamanila ka na action ano pa no? Pamanila ka na? Okay na? Ada kalagaw to no? Oo. Isa lang tong napiarang ko sa Manila ang sunan mo. Pag pa Manila ta naliligad nga tinuig to. Napiaran ko to sa Manila, why to ya Ido?
Action! Firing line! Firing line! Pati ka? Why ito ido sa Manila? Ha? Ang atotos Manila ya? Aso? Action! Firing line! Firing line! Hindi laog lang na. Ang balita naton mga ka-aksyon angot sa Ido. Ang Ido ginatuwag nga man's best friend. Ha? Dere sa Bacolod, may mga persona nga nagapamakal sa Ido o kung nagadakop kag ginakargalan nilang Ido yang ila sa malabayan sa dalan. Ang purpose agod nga ihawon ba kasubo bang sa Ido ba? Yang tawag sa illegal meat trade mga ka-aksyon. Ang tricycle nakitaan sa barangay Handumanan, Bacolod City. Top down ani sa nga tricycle. Nakitaan sa nga mga tawo nga may karga nga pitogid ka mga Ido. May isa ka security guard ang nakamutik, gintawagan sa pulis, ginpadulungan. Pero ining duwa ka manalaki mga ka-aksyon, isa nagamaniho, isa nagasakay siyempre, no? Laban-laban na tabo nakayasan sila. Ang ginimo nila nagplagyo. Action! Firing line! Firing line! Ang impormasyon nagasiling ginabakal sang nga mga lalaki ning Ido sa prasyong isa lamang kagatos ang kada isa. Ang isa kagatos dako na raya sa tag-iya sang Ido labi na kun tamaran sa sagod sa Ido ang ginatabog Ido ya. Action! Firing line! Firing line! Pasalamat para sa nga way nasasang sa wayon nga Ido nakakwarta pa sa. Action! Firing line! Firing line! Pero istorya Ido na diri sa Pilipinas, abi niyo, mapriso ka mo ni bala. Kamay-ari ni sang kasaguan dugay-dugay monohon ko di. Action! Firing line! Firing line! Ti ang tricycle subong ara sa istasyon sang pulis. Ang mga Ido ni baw kuntani subong karne na rin sila, pinang-ihaw na rin sila mga ka-aksyon. Pero tigin bugayan pa rin sang santong anghel, subong ara nagapaway-huway-ho sa Bacolod City Dog Pound. Pabangkot. Legal bala o kung illegal ang pag-ihaw sang Ido? Simple lang sabat sila. Illegal nga illegal. Action! Firing line! Kay sa idalom sang Acta Republica 8485, amo ning Animal Welfare Act of 1998. Lubos nga ginadubilian ang pagpatay, ang pagpaantos, ang pagkastigo sa Ido. Nga waay man sa nagkaigo nga rason. Ibutang ta. Waay man binagapasaway ang Ido, no? Gintripingan mo lang nga balbalon o kung igaid kag hanuton, pwede ka makasuhan sa sining kasuguan nga Animal Welfare Act of 1998. Action! Firing line! Firing line! Damo ni sang way tuod magkahibalo sang sining nga kasuguan mo. Ido-ido lang din nga balita pero siling ni Miss Ana Cabrera, ang Executive Director sang Philippine Animal Welfare Society. Damo na sa nakasuhan, kag ang pila ka mga nakasuhan na convicted, lantawa, ahaw lang sa Ido, na convict ang isa ka tawo. Action! Firing line! Firing line! Ayaw bala na yung balon ka nga convicted kas kaso, ang kinalidan, ultimo nga Ido. Action! Firing line! Firing line! Sogpunan sang sa nga palatuntunan, ini nga balita, ano bala ang mahambal sang grupo o kon persona nga nagakampanya. Kontra sa hindi maayo nga ginahimo sa mga kasapatan, ilabi na sa mga Ido. Nga kon padalman naton, may dako gid kuntani nga mabulig sa ato sa di panimalay ang Ido mo. Kung kaysa ginatawag gani naton sila nga mga bantay. Ang iban gani, galakat bili ng Ido. No? Wagin hilabtan na ila sa dibalay kabanti. Hadlok siguro bala ang kawati, ang kawatan. Pero kung waay sa Ido sa isa ka panimalay, pasi kunti iron sa makalam kamot na kag pagbabalik mo, ang balay tod ara pa, ang kagamitan mo, why na? Action! Firing line! 23 minutos na kaligat sa atak ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Pero lamang ina sa ato sa mga balita nga sentruhan nato sa ato sa nga pagpagalagad sa June 18 nga edisyon sang Action Firing Line. Action! Firing line! Action! Firing line! Standby kay sa ato sa nga pagpanumbalik mga ka-aksyon, tutukan ta ang sitwasyon subong dira sa venue sang inaugural ceremony sa Provincial Capital Lagunan Park. Objective!
Balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang Okay, ganta na justisya ang mga nagpadala sa ilas na mga mensahe. Elvira Gilogo, good evening, Action Marlon. Marilo Travilla Catinoy, good evening. Salamat gid. Hil Javier, Imbong Campo, good evening. Mar Hatagan, anay 100 days si BBM. Para mabalaan gid kung maayo o kung hindi. Correct. Matugan ang balako kinay. No, honeymoon period, 100 days. Okay. Jose Mongcal Torilla, good evening, Action Marlon. Watching FB Live from Midalbagan. God bless. Virgie Olpinda, monitor always from Marceline Homes. More power and God bless to you and to your family. Thank you, Gid. Okay. Rodelyn Alvarez is media. Good evening. Lister Ray Benitez, good evening, Action Marlon. Have a great night, everyone. Watching from Auckland, New Zealand. Salamat, Lester. Sa New Zealand si Toto Lester ho. No? Okay. Salamat sa mga stars kaya padalag, Lester. Si Toto Christian Rowa, good evening, Action Marlon. Salamat, Gid. May mga Rowa sa may Victoria City, no? Sa una may board member ng Rowa. Eden Gioganco, good evening, sir. Salamat. Arama si Edi Laos, good evening. Ari lang kami giyapon ni Nanay Isabel, gamonitor dari sa may Victoria City. Si Franklin Panagiton, hello. Mayong gabi. Sige, dugay, balik ta. Standby ka mo, standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, Firing line. Mga bro, kanami ang feelings kag relaxing gid ang isa katasa sang kape kung nagaistorya ka sa imo sa nga barkada mas naganami ang inyo sa nga bonding moments sa kada higop sang mainit nga kape. Samtang nagauli ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sunod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang Nagdugay ang confirmation sa saning balita niyo. Confirm naman isa ini ka controversial nga kaso diri sa Negros Occidental may development nga nabato naton ginapadalaan ko pa sa mensahe no ang concerned sa nga balita ginahulat ko lang at iya sa nga response. Dari kita na mga ka-aksyon 40 minutos nakaligad sa tak na nga sa 7 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Damo sa mga personalities naman nga nakita naton social media ho. Sadya subong dira sa may provincial capital Lagun and Park sa Nasilintara maragtason para sa Negros Occidental. Angin patigayon nga inaugural kag oath-taking ceremony kay na sang hapon sa tubang sang Capitol Building kag compound ra sang Capitol Lagun and Park. Sa nga oras natapos na gid man ang seremonya, pero importante nga may baluan naton kung ano paginiban sa nga mga nagakahinabo subong sa venue. Check ta mga ka-aksyon na Dale Salazar, isa sa mga nagsaksi kay nasa seremonya. Aksyon Dale, kamusta na subong? Yes, Action Mar, padayon sa karon ng social gathering diri sa may Capital Park and Lagoon no, matapos nga successful kag nangin maayo ang panyempo sa inauguration kag oath taking sa aton sini nga mga re-elected kag mga nagdalaog nagligad mayon duha nga eleksyon nga mga opisyales sa Negros Occidental Action Marlona. Sa sini nga mga tinion ari pa diri si Governor Bong Lacson at iban diri Action Mar pulo pa picture taking photo op kaupod man sa mga provincial board members nga nagdalaog. Kay iban diri si Action Mar ang mga classmate bala sang high school, college kag kung baga nanging kamahin man diri Action Mar ang Dokari Union no, malawig man nga tinion nga wala nagdilit anay sa nga event natigayon na gid action Marlon kay nalabat nato ng pila ka mga plano ni re-elected Governor Bong Lacson angot sa uswagan sang Negros Occidental for the next 3 years action Marlon. And this time makapod nato na ang isa sa mapisan hardworking board member sa bahin sang 3rd district sang Negros Occidental, si provincial board member Andrew Pontilibano action Marlon. Nakapod natin siya live sa sini nga mga tinion board. Congratulations no at new term kita sa starting July 1. Ano ang lauman sang mga Negrense, especially from 3rd district sa bag-o nga mandate nga ginatag sang Pumuluyo? Well, no, sa balugi kita that for the past 3 years, ang amon first term, no, that was led by Governor Bong and Vice Gov Jeffrey, we were hindered because of the pandemic. No, and we're hoping now na taniining pandemic nga panubo na, and we are very much excited na to maximize ang amon nga serbisyo sa Pumuluyo sa Negros Occidental. May mga priority program board si Governor Bong Lacson nga Paddington sa inyo para sa next 3 years? Well, no, ang challenge is always ginambalya naman sa program niya na aton food security. No, so as ako board member, I am non head ng Committee of Agriculture. I think this will be a masako na 3 years until 2025 because we will be aggressive in giving the people the program. No, tanan na mabulig namon sa probinsya
idulong din namon sa pumuluyo sang anom ka distrito sa Negros Occidental. Starting July 1, aboard trabaho na yun. Wala na sang bakasyon, relax or ano matabo. Eventually, wala man gali naguntat ang trabaho. So this is a continuous work sa amon diri sa probinsya. And we hope that the people mabatsagan nila ang amon na serbisyo na mahatag sila. Action Marlon. Aksyon dahil ko mangkot kay board member Montelibano como agriculture ang committee niya. Reaksyon niya lang sa pag-uyat temporary ni Marcos sa DA. Yes, board. Ang pagpungko pala ni DBM at agriculture chief, anong gina-expect mo sin? Well, kung ako makuton mo, I think wala pa siya siguro kakita sang iya gusto ibutang. And I think it will be an advantage nga mismo ang presidente amo ang makapot. Kasi ako ginalanta kung agriculture is one of the main pamunia ang aton pangabuyan sa bilog ng Pilipinas. And I think it is just right na tutukan git sang aton bago nga presidente. Action Marlon. Sige din. Sir Boyd, message mo na lang sa mga nag-renta sa 3rd district na support ng team nagligad ng election. Well, no, sa tanan nga nagrense, madamo nga salamat sa paghatag ng salig nyo, sa kay Gov Bong, kay Vice Gov Ferrer, and of course sa akon sa 3rd district. Hopefully, nga ang inyo mga kinahanglan masabat namon. Sige. Board member Montelibano, thank you so much. No? Kumar, anay mayor isang banwasang mo siya kagkaroon at second term niya sa pagka-board member sa probinsya sa Negros Occidental. Kung mabatian mo action mo sa atong sininga background, agakanta na luwat si Aiza Segera, di ko pinakina siya sa program. Pero subong nga nag-tip. Dahil? Kaya na, subong nga nagatipon-tipon sa di subong nagahatag sa entertainment action mar sa mga guests no kag VIP sa kining event action Marlon. Si Vice Gov kay na wala diri. So naging laktan siya kuno pero ang batang staff niya manog balikman no si re-elected Vice Governor Jeffrey Ferrer. Iban sa mga bisita nagamatamat naman pull out sa sining mga tinion. Pero iban diri nagpabilin na sa gyapon action mar tuktog nga ti mag-ulubos na siguro ang ang mga elimnon diri no kag ti na timeman para inistoryahan ay especially nga ti ang ilang kandidato liwat nga tagan sang 3 ka tuig nga mandato action mar magpangalaga diri sa may Negros Occidental. So far wala sa mga untoward incident nga nagluntad action mar ng peaceful ang inauguration no sining mga bago nga mga opisyales sang probinsya sang Negros Occidental. Ang ato nga kapulisan sa dili sa gihapon lakip man ang ambulansya diri sang syudad arin di sigad kag tight sa gihapon ang security especially diri sa may palibot sang Capitol Laguna. Why na Del? Why na yasang Bacolod City elected officials ka nagtambong? Action Mar, si Bacolod Mayor-elect Aldi Benitez, even si ang kandidato wala sa pagkakongresista, si congressional candidate Dana Taide, hari man di siya. Kag si Mayor-elect Benitez daw wala ko na siya makita sa sinemotinion basi elo istorya man no sa diri ka mga bisita Action Marlon. Kag ang update rin naton sa may South Capitol Road kay na sirado ini pero this time ginbook pa na siya. Bukas na sa publiko ining South Capitol Road from Gatislao Street. Pwede na makaliko diri sa may South Capitol Road going sa may norte nga bahin sa syudad sa Bacolod. So why Jackson Del sang national figures or national personality magluwas kay Aiza. Yes. Kung baga si Aiza. Daw hindi naman na Del Aiza ang alam niya. Sige, si Aiza na lang. Okay. Subong yes nga mabugnaw na tingog ang muning nagaga. Sigurado hindi na magulan kay tingog ang nabatian. Sigurado hindi na magulan action mark kay bakit man naton may dola bituon. Ay bituon to sining mga tinion. Pero secure dire ang aton sining mga opisyales sa mga bisita kay may araman sang canopy nga nga na plastara para at least tayo yun ang ilang sining programa kag event tutob matapos karon nga kagabi yon action Marlon. Sige.
So far, ang mga pinaka-latest na sitwasyon na diri sa may Capital Park and Lagoon. Ang sa-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang isa man sa mga gintutukan kaina sa mga nagtambong dira amo ang kaundan sang inaugural address no ni Governor Bong Lacson. Kay importante man nga ma-present ni Gov Lacson ang mga nahimuan niya nagligad nga 3 ka tuig kag ang mga nakalista pa sa plano niya in the next 3 years. Every period of our history has its own trials and difficulties. Ours was an unparalleled health crisis that further escalated to an unprecedented economic and social distress. Given our experience and the lessons of the past 3 years, the province will fully implement the Universal Healthcare Program. We will expand and strengthen the existing Provincial Health Board through our 6 interlocal health zones. The Teresita L. Halandoni Provincial Hospital will be converted from Level 2 to Level 3 to accommodate up to 300 inpatients. It will be our premier hospital, fully equipped with state-of-the-art facilities. The Lorenzo D. Saico District Hospital in Cabangcalan City and Cadiz District Hospital will also be upgraded from Level 1 to Level 2 with state-of-the-art facilities and to serve up to 100 inpatients. We shall continue to modernize the equipments and infra facilities of our 8 other district hospitals. The province will actively engage the partnership of non-government organizations and civil societies to implement disease prevention medical interventions such as the zero open defecation, nutrition, immunization, and other preventive health services. Our Provincial Health Office and Hospital Operations Department will work to synchronize the delivery of both preventive and curative medical health care services to be more efficient and cost-efficient. We will also urge all local government units to adopt the One Hospital Command Program to further simplify the process of providing our constituents with rescue and medical interventions in times of emergency. For social services, the province will establish the Centers for Children in Situation of Armed Conflict, Children in Conflict with the Law, or the Bahay Pag-asa, and halfway house for rebel returnees. It will operationalize the sectoral offices for the solo parents, local youth development, senior citizens, persons with disability, and women. We will support early childhood care and development law by leading the accreditation of preschool private learning centers to ensure that quality education services are extended to early grade learners. We shall improve the services of our provincial government-owned and managed Negros Occidental Development Center for Women and Children, a residential home for abused women and children, by letting our house parents focus their attention to the welfare and rehabilitation of their clients. For disaster management, given the COVID and Typhoon Odette experiences, we will expand the scope of services of our Provincial Disaster and Management Office. We will manage resources, including manpower, to effectively match the emergency needs of our constituents through the One Hospital Command, Emergency Rescue 911, and Command and Response Center. We will further improve the setup of our automated early warning system with the installation of repeaters in critical areas of our local government units to improve the response of the concerned barangays in times of emergency. Next month, we will be organizing a summit for all disaster stakeholders in the province to issue a unified disaster response protocol to be adopted and followed uniformly during emergency and disaster situations. Education remains to be our top priority. We will continue to expand our scholarship programs to make it more inclusive
and accessible to all sectors, particularly the underprivileged. For the next 3 years, we will offer scholarship for the dependents of non-returning and displaced OFWs, barangay leaders, barangay health workers, persons with disabilities, and children of former rebel returnees. The Negros Occidental Language, Information and Technology Center Global Campus in Talisay will be fully operational by next year. It is expected to train more young college undergraduates and out-of-school youths to equip them for work in the business process outsourcing or call center industry. The said complex, the first of its kind in the province, will be offering special courses to cater to the demands of highly trained and competitive individuals of various specializations for work placements here and abroad. We will fully support the return to school program that will enable the students to cope with learning gaps caused by the pandemic. We will continue to repair the school facilities that were destroyed by Typhoon Odette and make it compliant to the standards of DepEd. For peace and order, we shall continue to work closely with the Department of the Interior and local government, our military and police forces, civil society groups, and multi-stakeholders to implement peace-building activities, particularly in the rural community. Patuloy kayong nakikinig sa Action Firing Line. Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. 55 minutos nakaligan sa tag ng alas sa Society Action Radio Philippines Standard Time. Kabahin na mga sa inaugural address kay na ni Governor Bong Lacson dara sa may atubang sang Provincial Capitol Building. Action Firing Line. Tawan ko na anay mga ka-action kung nadumduman ninyo may ara sang kaso nga murder nga gin akusar sa pila sa ka mga opisyal sang banwa sang Moises Padilla kag banwa sang Isabela. Ang pila ka mga akusado ara subong ang ginkasuhan ara subong naka-custody sa bahin sang National Bureau of Investigation o kon NBI diri sa may Bacolod City. Marang kaso is murder. Pero nagtingwa sila mga ka-action kakun pwede mag-grant nga makapiyansa sila. Breaking news. I-check ta mga ka-action sa siring mga talion sa ato siring linya. Online sa Firing Line. Ang isa sang mga nalakip sa mga kasuhan, no? We have Moises re-elected ni sa, no? Re-elected Moises Padilla Vice Mayor Ayan Villaflor. Vice, kamusta ka, Vice? Sir, good evening. Kuan naman gawa, sir, kaya na-approve na nga mo na bill. Kung maga daw gulugin hawa na kita gawa, no? Gulugin hawa na sa after almost 1 year nga problema nga tubang pa. Daw sa una mapindot pa batyagon pero subong daw nahuasa na kita. Good news ani Vice, pwede mo kita masaysayan. Ang report ka ba ang report ka ba ton tadi gin grant sang korte ang inyo sining petition para maka-bail sa inyo sining kaso murder. Sir, yung grant sang 24 sang aga pa. 9 guro o'clock to yung permanent judge. June 24 kahapon mga 9 a.m. 9 a.m. Oo. Acting presiding Judge Eric Dompilo. Anthony Dompilo. Sa gihulngan ni Sano, gihulngan RTC. Gihulngan RTC, sir. Ba't naman, no? Oo. RTC branch sa 64 sa may gihulngan, no? So ano masunod? Bali ara ka pa subong sa NBI, no? Nakakuha ko, sir. Naka-bill na kami gina sa aga. Okay. Ang iban ko mapod gapon sa hapon. Balikan ko lang, bali pila ka mo gani kabilog diri Vice? Ikaw? Damo kami naging Thailand, sir, pero ang nagsaka nga kaso sa amon na anong kami. Malabot sa mga malabor sa Isabela, mga kapitan ni Ban. So, ginggan man to sa court ng ilang bill. Okay. Bali ang pag-custody dara sa NBI duwa lang kamo yan ni former Mayor
Malabor. Hindi si former SB Jimmy Don Plaza po di. Okay. So, tatlo ka mo. Bali hindi may duwa di kapitan si Arman kag si Kapitan Ami. Duwa ka kapitan. Saka former mayor. So, ang cover sa ring pag-grant sa nga Belinos, anong ka mo? Damo kami sir, pati ito ang taga Isabela, ba? Sir Chilio, to, gingran man. Mga pila gani kabilog tong imong nga isip kid Vice? Kabagusan? Damo kami, blaster mo. Sobra pulo, no? Sobra guro. Sobra kami. Okay. So, right after sang order, na-release na gyud kamodera sa custody sang NBI. Nag-kasban kami sir. Ang iba naman nga po nag-surety ban. Surety ban. Oo. Mga pila ng inyo sa ding bail sa imo bail? 200,000 wala siya mo. Ang isa. 200,000, no? Balikan ko lang mga pila gani ka bulan ka mo dira sa custody ka. Oo. Guro sa NBI sir, mga 9 months po di. Wow, lapit gila isa ka to. Lapit isa ka to. Dari ko nag-birthday, dari ko nag-Christmas, dari ko na kwan. Dara ka naghulat sa resulta sa eleksyon, no? Pag-eleksyon, arima ko di. Tao talaga kampanya. Gani, oo. Sige, so, nanong mensahe mo, Vice, sa mga taga-Banwa sa Moises Padilla? Good evening sa mga pumuloyo sa Banwa sa Moises Padilla. Salamat gid sa inyong hugot nga pagpangamuyo sa amon. Nagwa gid ang kamotoran nga wala gid kami sala. Salamat man sa inyong napodako nga suporta sa amon kag sa labi na sa akon. Ang inyong pagsalig nga ginubuto nyo ko gapon nga biskan ari ko diri sa NBI. So ang akon lang mambal sa inyo so good Lunes maka trabaho na ta sa opisina ta. Ipadayon ta ang pagbulig nga pampad para sa pumuluyo sang Banwa sang Moises Padilla. Kaya sanari man ko di sa NBI, wala man taga babaya kay ga teleconference man kami, kay panawag man taon naton nga mga gimuon dira. So mas mayo subong kay nakagwa na ta, mas damo pagid ta mahimo nga mga programa kag mga kayuhan sa aton Banwa. So thank you gid sa mga akong grupo sa amon nga mga busing man. Thank you nga way nagpabaya sa amon. Sige Vice dason nga adlaw matawag ko sa imo for some development kag kung maka-report ka na official balik dito sa munisipyo sa Banwa sa sige sir. Kasi may negosasyon man kami. Yes, timing. May negosasyon. Ano gani nga adlaw to Vice inyo inauguration? Do we bisbla mo itong tintatim na mga schedule. Sa Webes may umuon kami nga misa, pasalamat. Ako nang ako nga una nga gimonta pasalamat sa Ginoo nga nakagwa na ta. Sige, Vice. Thank you, good Vice kag good luck. Good luck. Welcome man action wala na. Thank you man sa pagtawag. Action firing line. Ayaw ni nga balita para sa damo nga mga akusado. Akin may murder ang kaso ni. No? Siya man kabulan ang pagtener sa mga akusado labi na ni Moises Padilla, re-elected Vice Mayor Ayan Villaflor sa bayan sang NBI. Suliton ko lang sa mga late tuners naton, kahapon 9 a.m. June 24. Gingrant sang korte paagi sa Regional Trial Court Branch 64 Judge nga si Acting Presiding Judge Eric Anthony Dompilo. Atong pasaka nga petisyon for bail sa ila sa nga kaso. No? Lapit man isa ka tuig ang ila sa nga paghulat to. No? Damo sa mga inagyan nga mga activities nga deraya ang presensya ni Vice Mayor Villaflor sa bayan sa NBI Bacolod. No? Sa Monday, makabalik na liwat sa pabangalagad si Vice Mayor Adrian Villaflor dara sa may Banwasang Moises Padilla. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Balikan tarewa ang ato sila nga mga nagpadala sa lugang nga mensahe. Jorin Ipumuseno, salamat. Merle Gonzaga, mayong gabi aksyon na mar. Monitor kami, God bless. Franklin Paragiton,
Okay, Inilaos, ari kami sa may Victorias City. Merle Gonzaga, Jory Di Pomoceno, Kativir, Lisa Joy, Elon Amoroso, happy birthday to my friend, Karkar Manaay, Elizabeth Gamala, God bless. Okay. Paul Spot the third watching, Toto Balulot Araman. Thank you. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gainsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga 17 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, ang vitamin D sang vitamin D3 sang Life Extension Philippines base lipat kamo ha. Man ang pag-maintain sang healthy level sang vitamin D nagabulig kini papag-on sang aton nga immune system.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Las 8:18 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kahapon may report mga kaaksyon nga mayara sang na-intercept nga tricycle, no? Tricycle, hindi na maguro bag-usin yun May ara sang mga persona nga nagapamakal sang ido, no? O kailan na kon baklo ng ido nga saguron, no? Pero sabi, mabakal sila ido dalon sa balay nila, gusto nila nga atipanon o kon sagaron, why niya problema. Pero kung ang ido mga kaaksyon, baklon para nga ihawon, lain na ina ang istorya. Action! Firing line! Firing line! Why gid man tanto matutukan ni sa aton sa gobyerno mo, ining pag-implementar sang kasuguan o kon layi. Nga nagadumili sa pag-ihaw sang pila ka mga kasabatan nga hindi dapat ihawon. Manang ido, damo ta sa nabalaan nga pungsod nga ang ido ya pinagusto na ito mga tao ihaw to mo, no? Kag may ara ya mga tinugang nga istorya sa pila sa mga pungsod nga ilan sa di paborito kaunon nga sapat sang karne ya kaido. Action! Firing line! Firing line! Dari sa aton sa pungsod sang Pilipinas bayari ni sang kasuguan mas gen papag-on nga layi kon kasuguan. May kaltaran sa pagdumili, sining hindi lang pag-ihaw, kundi pating pagsakit sang ido, bla? Pagsakit sang ido, pagpaminta sa ido. Nasaan din ang mga kaaksyon sa kasuguan, ngagin pasar sang aton sining nasyon. Tibalaon ta, kay dari sa sunad sa nga Bacolod sa Nasilintara, kahapon may 7 ka mga ido nga nangin gindapuan pa sang mahal nga anghel, ang naluwas, kumbaga na-rescue, no? Na-rescue, kag way ba na yun ang kuntani pag-ihaw sila. Kaya nasit, anong plastada ba na ginsaway, nasitaan sang security guard, sang gwardya nga nakakita sila. Nakayasan, nalagyo, kitawgan pulis, ti subong aras sa kustudiya, sang PNP ang ining tricycle ang ido nga 7 bilog nga pinangkarga tos tricycle gindala sa dapat dalan mandari sa Bacolod mayari kita sang ginatawag Bacolod City Dog Pound. Dumduman niya to istorya ang balita nagliligad to nga mga tinuig to nga mayara kun tadi mga kapel 50. Di ba tong 50 black mga ido bla to. Kung tani sentensyahan sa kamatayon, silutan sa kamatayon, mga stray dogs pala, naging panipon, pinanakop, kamatik, kadelikado man, kung may mga layaw nga ido, kadelikado nga may makagat nga tao, kaya to tani sentensyahan to mga 50 bilog to. Taagi sa pagtiro, o galing ka may, dari sa Bacolod, damo kita sa mga advocates, damo kita sa mga animal welfare groups, nagpaningwagid nangita sa pamaaging hindi lang madayon atong pagpatay sa mga ido kaluluoy ang ido kung makita ta nagliligad ng mga tinuig to mo. Action! Firing line! Firing line! Iway to madayon ang ginimo to again custody dara sa may Bacolod City Dog Pound kag ginpakitaan sang pwede nga mag-adapt bla. Di ba lang taong pwede ma-adapt mo? Ang ido pwede man ma-adapt, no? Agin papili to sila. Tinaluwas to. No, kagti subong basi ang 50 to kamang ido ya basi ara sa maayo na nga kamot sa ila sa mga amo. Action! Firing line! Firing line! Alas 8:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Check abi aksyon an karyo.
Check ko niyo, dalagi na, dalagi. Dari sa number niya. Sige. I-check biya aksyonan Aryo, ang last nga number niya. Kay ibaron ta ring balita mayangot sa di. Kag kun alang-alang ni okay lang wise nga problema pa dastan tani kaya man ni kontratiempo nga balita mo. Action Radio. Last 8:23 Action Radio Philippine Standard Time kay duwa na ka cellphone number mo. I-check tabi kung sakto to nga kung sa again lista to, no? Duwa na ka cellphone number da basi ko ng isa mo nang sakto bla, no? Basi ko ang gin send dia nga ulihi basi amo nang naglain bla ang paggatong sa atomok sa numero. Action Firing Line. 23 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, sa ato sa mga ka-aksyon anay ho. Importante, bloater na plus anay. Bloater na plus capsule, may dako gid mabulig ni para nga mapungga ng anuman nga sahi sa balitian nga naga-dapo, naga-tapik, naga-sulod sa ato sa nga lawas. Naga-prevent ini sang diabetes, cancer, naga-panubo sang blood sugar. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Dugay-dugay lang, no? Itagaan tara sang hostisya. Check na lang aksyonan ang balita halin sa Bacolod City Hall. Ibalon ta mga balita gikan sa Bacolod sa City Hall sa Sanigag na matanion. May pila sa mga opisyal man sa sunod sa Bacolod ang nagsaksi man kinaho dira sa may seremonya sa Provincial Capitol Lagon kita akong presensya kay nani ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez. Ti malamig-lumig pa ni posibleng solusyonadya kay manti ara na si Inday Aisa, no? Si Inday Aisa Segera. Taom ni kag porte ang porte ang tingog ni Aisa ka ka bugnaw. Ka bugnaw subong ang ang lakat sa panahon naton diri sa mga syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Sa iluan taray ang detalye sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall kundi ta ni malabot ang istorya angot sa ido ni palunisan tani, no? Palunisan ta kay daw alang ato sa communication sa ato sa contact sa ato sa interview Monday wise nga problema kay lamputon ta gid ni. Action Radio City Hall Report. Ibanaon taray detalye sang mga balita gikan sa Bacolod City Hall. We have Action Art. I hope for Action Art. Mayong gabi. Please come in. Amo siya ang include man ni Mayor-elect Albi Benitez sa iya sining pagatutukan sa pagpungko bilang alkalde diri sa Bacolod. Ang problema iya sa spaghetti wire pero antes pa man niya ang spaghetti wire ang lain din ginawatay kuryente gidi sa Bacolod dining mga linya balasang kuryente nga iya sa communications company no nga gina problema sa bilog na Metro Bacolod sa damo na sa mga incidents recorded. Ang problema galing kinaway gid sa nadakpan pasubong ang mga otoridad. In fact, kung madumduman mo, isa sa mga ginhimyo diri sang mga nagkalain-lain nga telecommunications company ang bulig na sa mga nagkalain-lain nga mga barangay nga maghimo kung magtukod sa task force sa dingin ang natabo diri mga barangay paagi sa liga ng mga barangay
nag-create na sila sa mga task force no, nga magatutok sa sining sa isang operasyon. Now, sa bahin sang tatapan ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, may ara sila meeting kabay kahapon. Isa rin nga discuss nila Action Mar ang patigayon sa kapulisan sa paghimo sa inisyatibo, partikular na ang pagpatawag sining 28 tanan ka mga junk shop diri sa Metro Bacolod, dining may permit nga mga junk shop palang nga nag-operate. Kay sunod diri kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran, based sila monitoring ining mga ginapangkuha nga mga cable wire dito ginabagsak sa mga o diri ginabagsak sa 28 ka mga junk shop. Luyag diri sang Vice Alcalde nga isong ilanunon no istoryahon ini sa kapulisan kay sa uligi ko ninali mapamatudan nga sa ila gindil kag ginbakal Manila. Anyway, sila kiti kabalo man sila sa konsekwensya kay sa idalom sang anti-fencing law pwede ka madapangatubang sang konsekwensya. So prior pa man madakpan ni sila o kung maulamit sila sa ginahimo sining mga nag-operate diri sa pagpangkuha sa mga cable wires, luyag yan ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga maistorya ini sila nga mga junk shop operators paagi sa kapulisan. So may pagsinapol sila, depende ini kung saan o batigayunon sa kapulisan, pero expectedly dapat sa mas temprano kay subong sa kada mga police stations may mga recorded nung reklamo angod sa sining tinamatay sa cable wire. Yaring nga palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Issues na take up ditong kawatay. Kuha naton? Wire naton sa kabarangayan. Nagsuggest kita sa kapulisan nga they will call for a conference sa 28 ka mga junk shops naton together sa aton liga ng mga barangay siguro and licensing office. Kaya pwede mo na siya ma-revoke ang i-permit kung mag-violate siya ng anti-fencing law Abang Solmar, no, ang parayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Sa piyak nga bahin kundi ang record sa DOH sa Region 6 nagapakita na ang Negros Occidental kag sudat sa Bacolod padayon ang cases ang dengue. Daw problema sa dengue sa dinti ang isa diri ka ginahimo nga inisyatibo karon sa City Health Office. Amo man ang pag-ayo kag pagpahayo sang suporta gikan sa barangay nga among magpatigayon sang kampanya sa ilang natungdan nga mga lugar. Now isa diri nga may ara sang madamo man recorded nga kaso and in fact confirmed diri ni punong barangay sang Estefania nga si Engineer Jerry Tingson nga sige gid man ang pagtaas ang cases pero ang mas mayo lang sini kay at least why sa barangay niya sa recorded nga nakatay. Pero as of today, ang record nga na yara siya talakapan mga 21 cases kag may mga recoveries na dira nga na recorded lakip nila sa 21 tanan sa sining barangay. Now subong ginahimo kung may ara nga kinanglanon abing nga i-recommend para sa City Health Office kay actually sila may kaugalingon man nga fogging machine na patigayon sang operation no, sa mga areas nga daw may arakit sa madabo nga kaso. Magluwas sila, of course may man sang powder ni Blackson Mar nga hulog sa mga stagnant water nga pwede dira itlugan nga magdamo pa ining lamok damo ang nagadala sang dengue virus. Pinsay na karon sa ila Operation Plus ang ginahingyo gid sang punong barangay sang Estefania nga kinanglan ang pumunuyo halin sa mga subdivision si ginalibot subong sang iya sining mga BHW, mga barangay personnel to campaign nga kung mahimo ang mga barangay mismo kada mga residente dira sa barangay Estefania magbuligid sa pagpanghawan o pagpanglimpyo sang ila sini palibot agon malikawan ang dugang pagid nga mga problema. Ari ang punong barangay sang Estefania nga si Engineer Jerry Tingson.
nagtaas ang cases pero may mga recoveries tapos sige ang atong kampanya no sa prevention para hindi lang magdamo naman ang cases. Then may ready man kita permi, may mga fogging machine kita nga as per request naga-fogging kita sa mga area no. Pero pa tayo ng clean up drive sa aton mga purok officers kag homeowners association officers naga-coordinate na sila sa barangay. So amo lang nga aton nga action man siyempre gaatag kita kang atong lang mga powder para sa mga stagnant waters. Amo man lang na ang bulong. Siyempre kung nagabuinulog ang tanan na matula gid isang dengue diri sa atong barangay. Ang pinaka-latest pila ng cases mo na kap? Ang total nga na recorded 21 mo no. Dala na ang mga naka-recover. Amang action mar, no, kung parte naman sa ginapreparahan karon sa Department of Education nga posible pagpatuman sa face-to-face classes o kung pag-resume sa school year 2022-2023, ang mga barangay official subong nagabulig man sa DepEd sa matamat nga orientation, labi na gid ang pag-convince sa mga parents kag mga kabataan balaway pa mapabakunahan. No, kay isa sa mga requirements diri para at least ma-qualify sila para sa ginalauman nga pagpatigayon sa face-to-face classes sa ulihi, dihang isa sa mga requirements dira kinahanglan vaccinated ang mismo estudyante or ang iya sini pamilya kinahanglan kabilugan sina is fully vaccinated. Although nga tikon vaccination drive dira sa Estefania, mataas na nga porsyento ang ilan na labot sa nagkalain-lain nga mga sektor. Sunod diri sa kay Cap Jerry Tingson, ang ginahimo nila subong nag-upod sila sa DepEd, nagakadto sa mga bulutuan para sa pagpatigayon sa orientation bilang suporta man kay sila niya obligasyon nato nila. In fact, bisan hindi na sakupan sa barangay, halimbawa ang isa diri among Patricia Home Subdivision, nagupod ba sila sa DepEd nga bisan ina Granada area na at least sa pagbulig no sa talatapan sa DepEd para sa pagpatigayon sa education drive sa mga parents. So ang panawagan na gani kumo nga kung parte sa kanabuon sang vaccine diri sa bahin sa Metro Bacolod wa gid problema kag sige man until June 30 kon ang subong nga set up sige man gyapon mo ang ginapatigayon nga vaccination drive sang city. So sunod diri sa kay Captain Tingson kamay patani nga ang mga nabilin nga sektor sa iya lugar total ang iban way naman gani kakabto sa ilang nga health center nagadirekta na lang sa mga vaccination o mega vaccination center. Hopefully nagalaom siya nga magsigi ang ining willingness kag ang cooperation sa mga pumuluyo sa lugar. Ari ang palayag ni Cap Jerry Tingson. Dapat i-assist gina sila sa LGU, especially sa barangay. Sumatag ito na full support sa especially kasi limited na lang ilang limited lang ilang estudyante sa sulod ng classroom. Tapos may mga protocol nga dapat ma-follow. May ruling of course kung unvaccinated ang pamilya or may mga pamilya, may members ng pamilya unvaccinated, less priority na sila sa face-to-face. So amo na ang rule sang siguro general na iya sang DepEd, maybe sa elementary sang Estefania amo man na. Sa debaluhan nga ang isa sa mga giningadlan kag pagapungko bilang Tiglikom Department of Education sa starting June 13 noon time sa pagsulod sang BBM administration amo ini si Vice President Sara Duterte Carpio. Pero tiway pambaluan kung ano man ang iya sining direction na policy nga ipapanahog angot iya sa pag-resume sang klase sa school year 2022-2023. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artayupon una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art sa ato sa nga pagpanumbalik hingga gawon tadi kay amo gyud man gali action ang atong number da no galing kay number ina gali sa nga city veterinarian sa nga sulad sa nga Bacolod. Sige sa ato sa nga pagpanumbalik balikan tang istorya may kantaran sa sining pagkatay o kon pag-ihaw sa ido nga ginadubilian diri sa pungsod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action!
Okay, Marilo Varon, good evening. Tamyaw lang ko na kay John Adon, nga always kiga pamati sa Aksyon na Radyo Bacolod. Salamat, Kativer. Good evening, monitor man si Marie Chris Mitoy Arkeyo kag Bibot Seridon sa Barangay Araal, La Carlota City. Marilo Varon, good evening, Aksyon. Good evening, kapamati diri sa Binalbagan at Tubang Sang Plaza. Leia Younger Esquivel, thank you. Salamat, kid. Thank you. Balik tayo dugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ay, iunayhon na lang di ang balita mga kaaksyon sa ginamuno ta kaina sa ato sa nga headlines. Ining nga katabo nga pagpamakal ka pabangihaw bla sa ido. Dari sa may sudad sang Bacolod, mas mayo ni kay ato sila makaupo na kadugay kung matigayon nga makontak naton ang pamuno gid no ang City Veterinarian gid sang sudad sa Bacolod no nga si Dr. Maria Agueda de la Torre. Parang at least baka hatag siya sang bisan jotay lang nga pahanumdom sa sila mga basi kon ini nagahimo bla sa pagpamakal sa mga idok kag pag-ihaw basi kon know-how ini sila kag ay sila sang hibalone nga may ari iniya sang kasuguan dari sa pungsod sang Pilipinas kag pwede makasuhan kag pwede mapriso. Action Firing Line. No? Kapon dito sa may area ni sang barangay Handumanan. No, kag kon madudubanta sang nagligad nga kun ko magsala Pebrero tuig 2021 to. Atong mga kapin 50 ka mga idok nga nakalinya kung tani ito siya natuwag nga death row sa sentensya nga kamatayon kung tani kag nakaschedule nga patyon to bagay sa pagtiro. Prote na kalabot to sa itulupangod sang madamo nga mga animal welfare groups diri sa may sunad sa nga Bacolod. Kag naglabot punto nga ang lokal nga gobyerno sang sunod sa Bacolod nakatalupangod man no kag nagpamati man tos panawagan akon pwede pangitaan sang iban nga pamaagi kay di lang dangat gid sa punto nga tirohon kag patyon ang mga ido kay kon laragway kag itsura lang to si ido ang makita ta may mga pictures to mo social media nakita ta daw tao man nga makaluluoy. Action Firing Line. Good news to kay White Tumadayon. Ang ginimo ginpagitaan sang iban nga pamaagi mapangitaan sang pwede nga magsagod no dara sa may Bacolod City Dog Pound no sa may kun ikaw magsala sa may area na sang barangay 35 di na makontak ang number action sige lang palunisan tadi kung di ita malabot nga balita. Action Firing Line. Firing Line. Naka-okay na din sa aton si Sir Julius, no? Si Sir Julius Galvez. Base ko na alang-alang communication ni Doktora De La Torre, okay lang, no problema, no? Action Firing Line. Kay dari sa pungsod sang Pilipinas sa nasiling tara maka-action pabalo taliwats publiko nga makabig nga isa ka krimen nga may nagakaigo nga silot ang pagimo sa hindi malain pagimo sa malain sa pila ka kasapatan labi ng ido niyo 6 bulan man lang 6 ka bulan tubtob 6 ka tuig nga pagkapriso ahaw lang sa sapat mapriso ka amo ni subo-subo man di bla mo nga tubangon sang sino man nga madakpan kag mapamatud-an sa kaso may angot sa pagpatay sa ido kag pati sa iban nga sahi sang kasapatan nga hindi kinaandan nga ginakonsumo o kung ginakaon sa tawo. Action Firing Line.
Dari sa aton ano ba na ang mga sapat nga permi naton nga ginaihaw-haw? Kag permi ta ginakonsumo, permi naton ginaluto-haw? Di bala una-una gida manok kag baboy, nagapindis-indis kinang manok kag baboy mo? Oh, bolo barato lang galing manok kumpara sa baboy, no? O pala pareho? Di na mahal. Karne sang manok o kun baboy. Daw mo man na. Manok, baboy, ano bagid? Baka, kanding, may kuniho, gani mo, ang kuniho, ginaihaw mo ni. Pero hindi niya sikat, hindi niya damo sa kakonsumo dito sa Bacolod. Kabayo, ginaihaw man, usa. Kaiban pa nga mga poultry animals. Ay banti pwede man pato. Ang pato, kanamit turn, pato team. Di bla? Pato team. May bibi, magaling kong kisa mo, ang bibing itlog, yan mo nang ginahimo balot. Balot subong, malbahal na no. Sa una, guys, kung ko college, ang balot mga pila-palang 12, subong balot 28 na. 25. Ang pabo, okay ba ng pabo ihawon, no? Labi na kung litson nga pabo, kag nami ang timplada sang, sang mga panakot, gansa mayaraman. Pero ti laka-laka ni mga kakson diri sa may sunod sa Bacolod, laka-laka ni mga tinuga ang nagaihaw sa ding sahi sang kasapatan diri sa may sunod sa Bacolod. Ini nga pang-mention naton, kuneho, bebe, pero ti ang numero 1 ganyan, kaya konsumo diri is ang manok kag baboy. Action Firing Line. Amo ni balikan nato sa pagmuno nga krimen. Makabi nga krimen ang pagpatay kon pag-ihaw sang ido. Pagod ko balikan kong istorya sang tuig 2012 pa lamang, ginamyendahan sang House Bill. Ginamyendahan sang House Bill 6049. Nagin-file sad to ni Gimeras Congressman Jesse Raman ang Republic Act 8585 o kon ang Animal Welfare Act. Amo ning kasuguan, Animal Welfare Act. Ginamendahan agud matukod ang Animal Welfare Division kag Animal Welfare Advisory Committee sa idalom sang Bureau of Animal Industry sang Department of Agriculture. Action Firing Line. Firing Line. Ti ang pinakatinutuyo sa mga kaaksyon para nga maprotektahan ang mga ido kag kasuhan ang mga tawo nga nagakastigo, nagamaltratar kag nagapatay pati na ang mga nagausar sang ido para himuon nga eksperimento. So tandaan gid sa mga kaaksyon ta kay sa ini ka krimen. Kay basi ko manakpan kamuti, mapriso na kamo, mamultahan pa kamo. Hindi ka magsala. Ang pinakadubo is 5,000. Ang pinakadako mga kaaksyon is 50,000 ang multa. Action Firing Line. 8:55 Action Radio Philippines Standard Time. Si Glenn Dekin Mirabi, good PM Action Marlon, great lang family Mirabi. Dekenya from Makati City, number 1 ang Action Radio Bacolod. Thank you. Alright, Jing Gadialagdon, Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Andok Mat Mayo, Noel Amar Alma Oligon, Mikey Montilla, Serrella Samar Aguilon, Christine Manalo, kag all my family sa Barangay Pandanon DSB. Salamat kid from Arizona, USA. Ricky Soriano, good evening Action Marlon, tamiyaw ko lang taga Porok Prutas, Barangay Mandalagan. Salamat kid sa tarang-tarang nga mga taga-barangay Mandalagan. Okay, may ari pa rin nagapatamiyaw gid sa ato no kagabi pa rin kaligtaan naton si Toto Ray. Si Ray Pineda gapatamiyaw gid no. Great lang sa amo sa di panimalay, Marinay nagapamati gid kami, belated happy birthday ko no kay lang galikay Lola Erlenda de la Cruz. Nagapanamyaw si Raymond sang Bukros Dako, sudad sang La Carlota. Action Farming Line, Sabadong edisyon, June 25, 2022. Magkatakop naman temporaryo. Karon alas 9:30 turno alas 11, tutok sa Action of Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ako naman, Action Marlon Hidovoya. Nagabilin sang good night.
Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.